Nagapanguna ang banwa sang San Joaquin sa may pinakamadamo nga kaso sang dengue sa bugos nga probinsya sang Iloilo. Suno kay Dr. Rodney Labi sang Iloilo Provincial Health Office sukon IPHO, sa 33 ka mga banwa nga naka-record sang dengue cases, ang banwa sang San Joaquin amo ang nagapanguna sa diin naglabot ini sa Napulo. Dugang pa niya ini ang ginsundan sang Leon nga may 8 ka kaso, Estancia nga may 7 ka kaso, Barotac Viejo kag Cabatuan nga may 3 ka kaso, Ahoy, Oton, Gimbal, Haniway kag Pasay City nga may 5 ka kaso, Santa Barbara, Miagao kag San Dionisio nga may 4 ka kaso. Ang diri nagapabilin nga Napulo ang mga banwa nga wala pa sa may na-record nga kaso sang among nga balatian kag wala man sang may na-record nga napatay. Naibaluan nga base sa latest monitoring sang IPHO, yara sa 105 ka kaso sang dengue ang na-record sa probinsya sang Iloilo. Ang mga banwa nga mataas ang kaso sang dengue amo ang banwa sang San Joaquin with 10 cases, Leon with 8 cases, Estancia 7 cases, Barotac Viejo 6 cases, kag banwa sang Cabatuan with 6 cases. Kag taglima naman kakaso halin sa banwa sang Ahoy, Oton, Gimbal, Haniway, Pasay City kag Santa Barbara. Wala sang na-report nga napatay tungod sa dengue within the reporting week. Inisika K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.